Sa ato nagapanguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, isang patay, isang bilason matapos maigo sang kilat sa banwa sang Kawayan. 8 ka mga persona gindala sa hospital sa aksidente nagluntad sa banwa sang San Enrique. Sa mga balita nasyonal, ginaduso nga 3 ka adlaw nga pagpatigayon sang eleksyon, makatuga lamang sang lapnagon nga dinayaay sunod kay Senadora Marcos. LTFRB ginaduso sa DOTR ang pag-waive sang pila ka mga regulatory fees sa mga pampubliko nga salakyan. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Setyembre 28, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapa. Good morning, liwat sa aton nga mga ka-aksyon. Welcome sa aton dali nga Aksyon Balitang Bayan numero 1 sa kay Heaven. Good morning kay Cory Vidaha, morning man. Jomari Oxida, good morning. Kay Gracia Hareta Horvidalia. Veronica Balyado si Chaus, watching with Kagawad Gary Chaus dira sa Barangay Estefania. Sakay Giona Gion, Pinky Teruel, blessed Monday morning man sa imo. Kagay Martin Aliling, Alex Fuentes, happy Monday man. Michael Joseph Hilado, gamonitor lang diri sa Andumanan. Stay safe lang always. Okay. Sakay Julio Soles, good morning man, amigo. No, Alex Fuentes, mayang aga. Sakay amigo na to na Phil Alunsagay, dira sa may Japan. Good morning dira sa imo. No, good morning Action Doors. Yes, Action Boy. Good Ito, no. morning. Kaya sa aton yung mga ka-action nga nag-aupod subong sa aton nga subong nga aga Action Boy. Nakibot ako sang imo nga kuan nga ano gani na earrings. Nga nakibot ka ha? Kaya earrings mo ko. Ay na. Naka ano lang, naka shining, shimmering, splendid. Yes. Amo na siya dapat Action Boy. Daw ano na sa gani nga kuan, I can show you the world. I can show you the world. Ano na siya yan ng A Whole New World. A Whole New Amo na World, siyang ganda. title. So- Sige. Nag-greet mo na ni si Julio Solis, si Action Boy, no? Good morning. Kaya Lynette Endoma Saludares, good morning man. Kay Kyrus Flaky, ano ka pamati siya sa Hong Kong, Action Boy, good morning correct. dira. Good morning. Kay Al Calixtro, good morning from Bago City, basi Ay. kilala mo ni? Of course, ito ka bago mo. Yes, bawa kilala dahil. Yes, kay Kyrus Flaky, Action Boy, good morning. Be safe ko na everyone. Kaya Angel Villaflor, kay Miles Scott, good morning. Keep safe always ko no. Kay Antoinette Piliado, good morning. Kay Dodoy, kag Arlie Piliado. Kag kaya Melcho, kag Aplaha, Sansawi, sang La Carlota from Canada. Thank you. Hello man kay Kyrus Flaky. Abrenica Windel, good morning Aksyon na Dorel. Pag-greet ko lang sa family Abrenica sa Canlaon City. Monitor lang kami di sa Purok Pedring, Barangay Estefania. Salamat Aksyon, God bless. You're welcome. Shakil Muhammad, good morning. Action Boy, good morning. Apita, tamyaw ko lang taga Senda Buena Esperanza, Cadiz City. Anagatamiyaw si Nonoy Arnold, apo ni Sidad. Dasang una. Okay. Si Shakila, amigo ta niya sa ano gani niya sa Unli Finance. Kilala mo na siya. Oo, kilala ko na. Okay, sige. Next Action Boy. Si Klein Cabaron, dira sa Hong Kong, mga agaman. Hazel Alvarez,
Good morning, no? Ay, by the way, ha, sa mga sa monitor bala sa Facebook, kamot may balita ta na karon. Hindi ba lang nagalapta ba lang ang mga LGBT kuno may panagdaganay? Oo, meron pa sa 7 a.m. Pero beware ka mo sina karon, ha? May pa andam si Kong Greg. Oo. Ano man yung mga tao, Aksyon Boy, no? Ginahimot na lang mo lang ang sitwasyon. Puro patalang na lang gid patalang na lang, no? Although itong naligad, pag tililipon, to sa naligad, sa mga tao, to sa NGC, hindi tayo patalang, kundi nga, ang iban nga wala sang... Ngalan dapat. Kuwan man to, nagpagutok, no? Kaya namin, man tanang ila, galing nga ang ila ito nga pag-manage. Since Monday, patugali mo. Ay, pagkasabado, Aksyon Boy, dito, ginaga. Yan wala to, braka to sa NGC, kaya mag-intro to, masi pa lang. Remya Graves. Good morning kuno sa kay ma'am niya Lolita Libong Kugon sa Victorias. Everyday gid nagapamati diri kuno sa aton, no? Good morning dira sa imo. Kag kay Kim Ignacio from Victoria City. Good morning. Alikre off time. Sige. Neneng Alvarez of Bago City. Good morning. Emma Aquino watching from Binalbagan. Okay? So kay Ricky Malala, amigo naton Ricky. Good morning dira sa imo. Sige. Standby na ha sa mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:10, detalye na sang mga balita lokal. Isa ang patay, isa man ang pilason matapos naigo sang kilat mga pasado las 2 ang takna sang hapon Domingo ngadlaw o kun kahapon ngadlaw sa sitio Balisong, Barangay Gilungan, Banwas sang Kawayan. Suno kay Damer Salcedo, team leader sang Kawayan DRRMO. Wala nila makuha ang ngalan sa napatay tungod gintabo na lamang nila sa highway ang isa ka napilasan ng kilala sa kay alias Colanoy Abanid, 28 anyos ang edad. Sa inisyal nga impormasyon nga nakuha ni Salcedo, nagapangguna ang 3 ka persona sa talamnan sang humay sang nagpangilat. Di buenas naman nga wala maigo ang isa apang si Abanid na lambot tungod malapit lamang siya sa napatay. Dunga man ni Salcedo, ginalantaw nila nga rason kung nga amag sang kilat ang mga biktima tungod man sa ginauyatan nila nga guna kag open field ang ilan hamdangan. Hindi pa may istorya si Abanid bangod sa sunog nga naangkon sini sa iya nga bibig. Nagbaliskad ang Toyota Innova nga salakyan kag nadala sa pang 4 nga nakapark nga motorsiklo, isa ka Mazda pickup kag Honda City matapos sa dulaan sang control ang driver bangod sa madanlog nga dalan sa National Highway sa crossing Gimoy, Barangay Tabaw. Baybay Banwas sang San Enrique las 4 sa hapon, Domingo. Ginkilala ang driver sa Toyota Innova kay Glemont Eraskin, 32 anyos kag pumuluyo sang Barangay Takuling, siyudad sang Bacolod. Suro kay Police Captain Renante Salgado, Jefe sang San Enrique PNP, pakadto sa Banwas sang binalbagan si Eraskin upod sa Joshua Balsamo, 20 anyos kag Jedith Toboso, 42 anyos sang natabo ang aksidente. Samtang 5 pa ka mga persona nga nagpasilong sa payag ang nagkalapilasan man sa among aksidente. Ang 5 ang kinkilala nga Sunday John Villanueva, 32 anyos, Aldi Javier, 41 anyos, Ashley Albert Villanueva, 30 anyos, Lestino Hangin, 27 anyos, tanan pumuluyo sang Barangay Balingasag, siyudad sang Bago, kag isa pang ginkilala kay Joy Robin, 29 anyos nga pumuluyo sang Barangay San Teodoro, Banwas sang Binalbagan. Karon sini ang 8 tanan ang gindala sa Valladolid District Hospital. Bali sang ka-traverse sa sir, nag-overlap ya ang opposite lane. Na-notice ya, nga kay kaulan, na-notice nga daw nag-encross sa piyaka lane. Nagprino siya. Pagprino ya, hindi ko rin nagtiyaw, naghampak ni siya nagapalarking ng mga motor. Okay. Ang atong biktima. Bali 4 ni kabilog ng motor, ubos ni tanan hapay. So nagtiyog pagid, nag-igo pagid sa nagaparking Mitsu sa Mazda nga pick-up kag Honda City nga auto. Kabahin sa ang payag ni San Enrique PNP Police Captain Renante Salgado.
Ginabulong naman karon sa ospital ang isa ka police trainee sa aksidente na natabo last 6:30 kagabi sa Banga Sawmill, Barangay Bata, Siyudad sa Bacolod. Ang biktima ang lalaki patrolman Juster Pilasol, taga probinsya sang Capiz, nga nakapaydalom sa field training program nga assigned sa Police Station 3 kag detailed sa check-up point nga ginapahamtang sa Banga Sawmill. Samtang ang driver suspect ginkilala kay Nolito Gutierrez, 47 anyos, pumuluyo sa Hacienda Newton, Siyudad sang Victorias. Sa inisyal nga pagpahusisa ni Police Captain Richard Fajarito, ang hepe sa Police Station 3, samtang nagatindog si Pilasol sa check-up point sa among lugar sa aksidente nga nabungguan sa isa ka truck nga kargado sa mga basiyo sa soft drinks. Ang baral kag nalambot ang biktima. Sa among aksidente, si Pilasol nakaangkon sa pila sa ulo tugas ang pagkatumba sini sa dalan. Si Pilasol ang ginabulong karon sa Our Lady of Mercy Hospital, samtang si Gutierrez ang detenido naman sa custodial facility sa Police Station 3. Isa ang patay, isa ang pilason matapos ginpangluthang sa sitio Huebisan, Barangay Marcelo, Banwasang Calatrava. Nagligad nga gabi. Ang napatayang ginkilala kay Dorel Pahayahay, 35 anyos. Samtang pilason ang ginkilala naman kay Jennifer Catalugo, 28 anyos, tanan nagapuyo sa amuman nga barangay. Sa pagpangusisa sa Calatrava PNP, ang mabiktima nagtambong sa kaywatan sang ila tupad balay sang mag-abot ang 4 ka persona nga bit-bit ang malaba kag manubo nga armas luthang. Wala na sang madamo pang istorya ang duha sa 4 ka mga sospetsado nga napangluthang sa biktima. Nakaangkon sang pilas sa nagkalain nga bahin sang lawas ang mga ini. Na-recover sa eksena sa insidente ang 4 ka basiyo sang kalibre 45, isa ka M16 kag isa ka M16 o kon bala sa M16 rifle. Padayon pa investigasyon sa otoridad sa motibo sang krimen. Nasapwa naman ng patay ang isa ka gwardya sa isa ka cell site sa Don Jaime Village sa Barangay San Jose, Siyudad sa Sipalay, sadtong Sabado sang aga. Ang nasapuan kilala kay Richard Gonzaga, 39 anyos, pumuluyo sa maman nga lugar, kag gwardya ini sang Double Tap Security Agency Incorporated. Sa investigasyon sa Sipalay PNP, last 10 ang gabi, Biyernes, nakabati isang lupok ang mga residente nga malapit sa Smart Cell site sa di nag-duty ang biktima. Pagkaaga pag-abot sang bayaw, naabda na lang sininga patay na ang biktima. Nakitaan nga may pila sa ulo ka abaga sigon sagat, tuwing nga itunaan siya kamatayon. Ginapaydalom na sa post-mortem examination ang bangkay para sa investigasyon. Arestado ang ginalegal drug pusher pagi sa bypass operation las 5:30 sang hapon sa Bangka Escala, Barangay Estefania, Siyudad sa Bacolod. Ang suspect ang ginkilala kay Romeo Salem, 36 anyos, residente sa Puro Villa Villeta sa amuman nga lugar. Sunod kayo Police Lieutenant Glenn Soliman ang team leader sang RDEU Team 3. Si Salem ang nalista bilang top 10 high-value individuals sang RDEU sa regional level. Na-recover sa suspect ang 15 kabulto sa ginasuspetsuhan shabu nga may 75 gramos ang kabugaton kag may market value nga 750,000 pesos. Si Salem ang preso karon sa custodial facility sang Police Station 4 kag nagapangtubang sang kaso nga pagbaligya kag paghupot sang ilegal nga droga sa idalom sang Republic Act 9165. Pilaso naman ang amay matapos ginlabo sa iya nga mismo nga bata sa Purok Cordova, Barangay Bukana, Banwasang Ilog sa Sabado sang aga. Ang biktima kilala kay Alijo Garriando, 78 anyos, samtang ang bata kilala naman kay Angelo Garriando, 43 anyos, tanan pumuluyo sa muman nga lugar. Sa inisyal nga investigasyon sang Ilog PNP, ginlabo sa ni Angelo ang amay sa wala pa mahibaluan nga rason. Padayon nga ginabulong karon ang biktima sa Lorenzo Zyco District Hospital sa siyudad sang Kabankalan, samtang preso naman si Angelo sa custodial facility sang Ilog PNP. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:17. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, sa panahon subong sang new normal ang paghatid. Aga pa siyang banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat.
Aksyon Radio, pakulo saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na naglikan, ikaw gihapon ang Good morning dira sa aton nga mga listeners pagid sa Facebook ha, sa kay Joyce Mandigal Ortega, kay Ma Earl, good morning, sa kay Philip Isulat, maayong agaman sa imo migo. Mr. Maria Jennifer Galas, good morning from Cebu City. Sa kay Tata Repulyo Kahelo, from Homesite, pagreet sa Kahelo family sa Biren, Linao, Cabancalan City, good morning. Sa kay classmate ko da, Jean Boyrom, mayang aga. Remia Garcia, good morning man. Kag kay Andres Treyes Jr., good morning. Nonoy Treyes, mayang aga, no? Myra Villa Cruces Ambagan from Hinobaan. Sa kay Vicente Galyos, oy dira sa Valladolid, mayang aga sa imo, amigo. Sa kay pang good vibes ko no ang earrings ni Aksyon Dorel, no? Aling ni Michael Hilado. Froilan Cantorta, ara ang pulis pamangkot siya. Ara ang pulis subong sa kwan sa Our Lady of Mercy Hospital, ginabulong, no? Vanessa Mayo, yari na si Van. Good morning, Van. Pag-greet lang sa 6th wedding anniversary. Ay, oo, ni Vanessa Mayo, no? Nagasaulog sang iya bana sang ika-anom nga anniversary kana anom nga tuig nga anniversary. Happy anniversary sa inyo, no? Giovanni Dohinog, gamunotor lang sa Kalong-Kalong Airport. Beth Tumangan, good morning man. Kag kay Ernesto Regacho, maayong aga. Grace Ginglo, good morning sa imo dira, no? Halin man sa upod niya dira sa akong manghod sa kay Marites, dira sa may Saudi Arabia. Ana Fair, Marfa Mahuyaw, sa kay Jesselyn Andrada Tiangson. Shout out lang kay Serenovia kag sa mga pulis nga frontliner na assign sa may Barangay Mansilingan. Sa kay Sintos Surada Rose, good morning ko no kay Junjun Pedro kag Nanay Julia nga taga Sibukaw San Enrique. Donnie Pusaga, nga pamati sa La Castellana, Family Valente Pusaga, good morning din ako sa inyo. Romel Aguilar, pag-greet lang sa pamilya Aguilar sang Kabagnaan sa La Castellana. Sa kay Benji Bernardes, fra Tamyaw ni Salin sa Vessel Enshu Maru, nagapamatid pamilya Bernardes sa Binalbagan. Joylen Comia, from Bacolod Batnao ato sa Batangas, pag-greet lang sa Baguio family sa may Barangay Alihis. Sige. Salamat din sa pagtamyaw mo Tokayo Aksyon Vicente Galios. Tokayo kami siguro sa kwanay sa birthday siguro. No. Ni Vicente Galios. Sa birthday guro kada pariyo kami siguro birthday ay. Basi boy iayo hindi man. Ha? Hindi man, basi boy iayo. Abot lang Hindi ka na dampi action boy. Hindi ka na dampi ginag-greet man. Hindi ko din makita. Ang ano? Ang imo greetings. Puntagid? Supuntag. Kaya tapusan mo kita. Sa kay Emsmar Magbanwa. Nag-greet mo na ni si Ma'am Vanessa. 6th wedding sixth wedding anniversary. Wow, Nag-greet ko na. congratulations. Di na ako to action boy man. Jessie Aposaga, good morning. Dara sa may
Nagapamati siya, Action Boy, sa Estancia, Iloilo. Okay. Okay, si Vicente Gallo, nabasa mo na. Si Ems Magbondo, nabasa mo naman, no? Sige, good morning lang, mga ka-action. Kay Marilu Travilla Catinoy, good morning, Mandara. May lang pagpamati. Sa Energy Funds Club, Action Boy, do katulog pa sila haw. Do nanamian ko sa Why pa si Dennis? Why pa si Dennis? Sa kay classmate ko, Rochelle Villanueva, dira sa Florida. Good morning man sa imo. Yes. Kay Bingkay Gib, Action Boy. Good morning, Idol. Pagit naman sa akon, mudang kag pudang, mother and father. Mudang kag pudang. Si Fatima, cute ba, no? Si Fatima Big. Ang Gib Big ni gali. Kag si Landrico Big sang Victoria City. Halin sa ila bata nga baskugan. Non. Ba, tikita mo lang. Salamat Baskugan. mga idol. You're welcome, Bingkay. Gingging Arroyo, good morning. Magiling tulog yung guro kagabi. Nante, tsakto ko si Vicente Gallo. Sir Vicente, boy maniayo. Boy man niya hayo. Yung mo yung mga birthday mo. Yung mga birthday pag-day mo yaman. Kaya Kimberly Season, good morning dra sa may Taguig. Taguig City, Manila. You guessed it right, Action Dorel. Ako ba iya? Ang ano? Ang boy nga iayo. Okay. Do ka na do ka budla mo nagtukayo ka mo sa birthday. Lain to gali Diba? sa unang klala. Nansili ko ge pariyo lang ngalan. Correct man, Action Boy. Sige, mga ka-action, keep safe lang kamo dira. Sige. Thank you. Nami deliver report, Action Boy. Thank you, Sir Vicente. Sige, kay Jercel Humayo. Humayaw gali, sorry. Dayon ang ECQ. MECQ subong sa Bacolod, pero wala sang report nga may ECQ. Wala pa. Lain ang ECQ sang sa MECQ, Action Boy mong. Correct. Kaya kung ECQ, mas stricto pag ni Mas Action strict Boy. to. Wala pa ba lang kung after the September 30 kung maano ang Bacolod province. Boss pa, Action Boy na. September 30 29 pa lang, boss. 29 pa lang gali, boss. Sige, standby na kita sa mga balita national. Aga pa simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligal. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Action Radio Philippines Standard Time na size 27. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Senator Amy Marcos ang pagpatigayon sang tatlo kadlaw nga 2022 elections ang magaresulta lamang sa madamong election manipulation o kon vote rigging o kon dinayay. Damlag lang nagpalayag ang Commission on Elections nga patagiyon ang eleksyon sa sulod sang duha tubdob tatlo kadlaw agud mapahagan-hagan ang pagdagsa sa mga botante sa mga voting precincts kung nagpadayon sa gihapon ang pandemic sa amo nga panahon. Suno kay Marcos, kung maglawig ang election posible madamo nga dinayay, kululbaan kag kinahanglan pa ini nga i-explore. Samtang klaro naman ni Marcos nga wala siya nagakabalaka sa Mayo 9 tuig 2022 nga piniliay. Ginaduso sa ilang Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB sa Department of Transportation o kon DOTR nga i-waive ang pila ka mga regulatory fees nga ginapatuman sa Public Utility Vehicle o kon PUV operators. Sa press conference, ginpahayag ni LTFRB Chairman Martin Delgado III ang proposal sabat sa pangabay ni Provincial Bus Operations Association of the Philippines Director Alex Yage.
Suno kay Delgra, nagakaangay lamang ang ginpangabay sang grupo tungod sa idalom sang Bayanihan 2. May kwarta gintigana sa DOTR para sa ginatawag nga critically impacted industries sa sektor sang transportasyon. Magluwas sini ginaduso man ni Delgra nga dapat makabato ng PUV operators sang cash kag fuel subsidies sa idalom sang Bayanihan 2. Ginanunsyo naman sa Department of Health ang 19,630 kabagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 252,510 ang naka-recover. Nadugangan naman sang 2,995 ang kaso ng COVID-19 sa pungsod nga nagdala sa kabilugan nga 304,226. Ining na record sa NCR nga may 1,065, Cavite nga may 297, Bulacan nga may 180, Batangas 157, kag Laguna nga may 143. Nadugangan naman sang 60 ang napatay sa Balatian nga nagdala sa kabilugan nga 5,344. Ginpahayag ni Senate Minority Leader Franklin Dorel nga ang ginaduso nga 4.5 trilyones pesos nga national budget para sa 2021 ang hindi responsive para sa kinahanglanon sa pungsod sa panahon sa COVID-19 pandemic. Ginpakamalaot sang senador ang ginaduso nga pondo para sa 2021 kay ginpahayag nga pareho lamang ang ginhimo ini nga wala ginpanumdum nga may nagapadayon nga health crisis. Ginbolgar ni Dorel nga ang pondo sa health sector ginbuhinan sang 131 bilyones pesos kag wala man sang pagsaka sa pondos para sa PhilHealth o kung nagapabilin sa 71 bilyones pesos ang pondo pareho sang ginpainman subong nga tuig. Ginpahayag dugang ni Senate Minority Leader Franklin Dorel ang Department of Social Welfare and Development ang dapat maghatag sang konsiderasyon sa paghatag sang cash assistance sa mga low-income families sa panahon karon sang COVID-19 pandemic agon makabuli nga makabakal sang nagapanguna nga mga kinahanglanon. Ginhimo ni Dorel ang pahayag matapos na diskubre sa Senate budget hearing nga 14 milyones lamang sa 18 milyones ka mga Filipino households ang natagan sang ayuda sa idalom sa ikaduha nga tranche sang Social Amelioration Program nga nagresulta sang savings nga 10 milyones pesos. Sa among nga hearing, inpahag ni DSWD Secretary Rolando Bautista nga wala nakalambot sa 18 milyones ang pamilya ng kabaton sang cash assistance bangod sa ginatawag nga double compensation. Apang para kay Dorel, hindi dapat himuon rason ang double compensation tungod tuyo sang ayuda ang mga matagan ang mas madamo pa nga pamilya. Kag sa katapusan nga balita national na diskubre sang tropa sang gobyerno ang isa ka improvised explosive device o kon IED factory samtang nagapatigayon sang combat clearing mission sa Maguindanao. Sa ginpagwa ng impormasyon sang militar ang 1st Mechanized Infantry Battalion amo nakadiskubre sang factory sa Sitio Talpok, Barangay Salman, Ampatuan, Maguindanao sa tong Setyembre 25 sa combat clearing operation. Na-recover sa nasambit nga factory ang isa ka round sa 105mm unexploded ordnance, isa ka round sang 60mm unexploded ordnance sa madamo nga components sang IED kag propaganda materials. Ang tropa ang gilayon nagpakiangot sa EOD team para sa proper dispositive action. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:31. Kag sa ato naman mga ka-aksyon nga pangita sa kape nga kompleto sa sustansya kag bitamina arabalang Inyong ipamatihan natin mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ki Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,